Speaking Doc, sang glaucoma bala, Doc ano na siya? Kag may particular bala nga edad o kun age range nga pwede magka-glaucoma ang isa ka tao or any age pwede magka-glaucoma ang tao? Okay. May ara sang very rare man gid nga kung bata pa lang ta, no? Pagkabata pa lang may tawag sinang congenital glaucoma, although talagsahon na siya, di na madakop gid na iya early, no? Kaya makita na isang pedya, okay, operasyon gid na iya dayon, ano, para ma-save ang sight sang bata. Kay congenital mo, meaning may problema gid ya sa pagtubo sang mata, no? So, kalabanan niya sang mga glaucoma nga makita namon sa clinic, of course, dala naman niya sa mga mature people, no? So, yung mga adults na ni. Um, ina sila, no? Usually, mga middle age, start na sila, pero wala sila kalabanan. Kabalo nga may ara sila glaucoma, kay may glaucoma nga wala sakit, no? So, wala sila kabalo nga may ara, nagali sila problem. Ang glaucoma, amat-amat, yan na i-deteriorate ang vision. So, ang pasyente, wala kabalo. Daw ginaano siya, tawag na nila kawatan, no? Kaya wala kabalo nga ginakawat na gali isang glaucoma ang ilang nga vision. Amat-amat, hasta nga hindi na sila kita. No? So, yung mga middle-aged people, no, kung may ara ka mo paryente or man ang mga storya siguro sa mga reunion, yun da nga may nabulag, pa-check nyo kay basi pala glaucoma ang reason nga nabulag, kung madakop early, pwede gid na nga hindi mag-cause ang blindness.